Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amon ni kadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwas ang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Senro, nagsiling nga may bayolasyon na sila nga nakitaan sa paghawan sa kalagyan sa sitio Kapestuan sa Barangay Kabatangan sa Dalisay City. Pati biyahe gikan sa Negros padulong Dumangas Port kag vice versa, ginpauntat na. Sa Dumaguete City, mayor kag duha ka mga konsihal nagpositibo sa COVID-19. Sa San Enrique, 3 pirason sa pagbungguan isang tricycle kag jeepney. Kaag sa Good Vibes, kwarta nga ginit-it sa ilaga, pwede pa magamit suno sa BSP. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, 3 ang pilason sa pagbungguan ay isang isa ka tricycle kag isa ka salakyan sa San Enrique. Pilason ang mag-abyan nga lunsay nagabaligya sang saging matapos mabungguan sang jeepney ang ila tricycle sang kagabi sa highway sa bahin sang barangay Poblasyon sa Banwas sang San Enrique. Ang biktima amo sa Franklin Loping nga driver sang tricycle kag iya upod amo si Richard Busayong. Sa investigasyon sa San Enrique PNP, naglapaw ang Suzuki Jeepney nga ginamaneho ni Mary Ann Nueva sa lane sang tricycle, gani ang tricycle ang nagsaylo sa pihak nga lane. Ugaling nagbalik man sa iya nga lane ang salakyan, gani nagbungguanay sila sang tricycle. Naglabog ang duha kasakay sang tricycle, gani nag-angkon sila sang pilas. Minor injury naman ang naangkon sang driver sang salakyan. Sa number 9, ginpakamalaot sang Power Watch Negros ang ilang ginasiling pag-reject sang Memorandum of Understanding sa tunga sa ilang nga grupo kag sang Central Negros Electric Cooperative. Gingisi sang Power Watch Negros ang kopya sang MOU kaila sang aga. Sunod sa Power Watch, unfair sa ilang bahay nga wala na dayon ang lagdaanay sang MOU nga dapat nakaschedule kuntani sang nagligad nga Abril. Ini matapos mapospone kasunod sang panindugan ni Father Ernie Larida nga katapos ang board nga luyag niya anay tun-an ka ang kaundan sang amo nga MOU. Wala labot diri, may pandemic pa. Sunod kay Wenny Sancho, ang Secretary General sang Power Watch Negros advocates ang pagisi sang MOU, pagpakita sang ilang nga pagprotesta. Kabahin sang gikasugtan sang pagdihon sang MOU ang pagporma sang Power Advocacy Consultative Council nga mangin venue sa pagtalakay sa mga concerns sang konsumidor. Tinutuyo man sang MOU ang transparency. Ang amon tani katuyuan lang we believe that the scrapping of the MOU that there should be a mutual understanding and each member consumers necessary for transparency was neglected. Dineglect na to kaya di man sila magpirma sa MOU. Kaya may isa ka member sa board na naghambal na estudyohan niya pa kag due to the pandemic, no, nga hindi pwede ang kwanto, no, ang mag-permanay. Pero kung nagkahon natin, parliamentary procedure, nga ang hindi nga resolution approving the MOU and authorizing the PSAGM to sign for in behalf of Sineco was carried unanimously. Sa number 8, sa Webes na talana ang paglagda sang Mutual Termination Agreement sang probinsya sa kumbuyahan nga nag-manage sang Negros First Cyber Center. Suno kay Attorney Rayfrando Diaz, patigayunon ang paglagdaanay virtually. Sa Hunyo 30, ginapaabot ang pag-turnover sa Cyber Center sa probinsya gikan sa Negros Property Management and Development Corporation o kun NPMDC. Kag ini ang iga-manage na sang EEDD o kun ang Economic Enterprise Development Department. Suno kay Diaz, ginalauman nga tigayo na makabawi ang probinsya kag hindi na magpanabunan para sa amortization
sa Cyber Center. Ginkuha naman ang 57 million pesos nga ginhinyo sang NPMDC sa retained earnings. Wala na sang may ginpagwa nga kwarta ang probinsya. Turnover is June 30. But it can also happen even before June 30. So, kabay pa nga under the operation sa aton nga EEDD, mangin more productive siya. Yes. Makabayad na ta sa aton nga utang. Sa number 7, ang Barangay Council na sa Barangay Sumag sa Bacolod ang magpasaka sang reklamo batok sa isa ka developer bangod sa pagpangutod sa bakhaw. Sunod kay Community Environment and Natural Resources Officer sang Bago nga si Engineer Joan Hirangaya, magaserbi na lamang ilang tratapan bilang saksi sa natabo nga pagpanapas ang bakhaw sang isa ka resort owner sa Barangay Sumag para matigayon ang pag-reclaim sang porsyon sang Sumag River. Sunod pa kay Hirangaya, wala silang maka-issue sang permit sa among nga persona para manapas ang bakhaw. Ilan na nga ginabuligan ang Barangay Council sa pagpreparar sa mga dokumento para mapasakan ang kaso nga pagsupak sa Republic Act 7161 or the Revised Forestry Code of the Philippines. Sini nga semana ginapaabot nga mapasakan ang kaso batok sa developer. Sa number 6, 13 na lamang karon ka mga empleyado lakip na opisyal sa nga provincial capital nga nagapabilin sa Mambukal bangod naka-quarantine matapos magpositibo sa COVID-19. Suno kay Attorney Ray Frando Diaz, ang Provincial Administrator, sa 13 na lakip na duha ka mga empleyado nga kahapon gin-report nagpositibo sa virus. Ang mga naka-recover, nagbalik na report sa ilang nga mga duty suno kay Diaz. Wala labot sa nagapadayon nga pagbakuna sa idalom sang Barangay Kapitolyo Vaccination Program suno sa Provincial Administrator, may pila ka mga tikang nga ginpatuman para mapangapinan pagid ang ikaayong lawas sa mga empleyado kontra sa COVID-19. Isa na diri ang pagpang-install sang duga nga mga air filters kag ang pagbutang sagwa sa mga air-conditioned offices sang liaison officers agudto didto na sila magbaton sa mga ginaprocess nga mga dokumento. Natala naman ang pagpahamtang sa mga thinking space outdoor o kun al fresco. We are now on the drawing board nga diri sa babaw sa aton sang Kapitolyo. Utangan daw benches nga ara sa guwa sa roof deck para ang tao kung kinahanglan gid man hakloan namin nga hangin kag mapagwa naman sila sa aircon dito sila paminsa dito sila ubra sa ilang mga sululaton also dira sa third floor sa roof deck sa aton nga multi-purpose building where the HR is. We will also convert that to thinking spaces nga al fresco. So naaprubahan na sa aton pinalanggang governor. Sa number 5, ginapasugtan sa lokal nga panguluhan sang Silay ang pag-home quarantine sa mga COVID-19 positive depende sa sitwasyon sa pasyente kag kun puno na ang quarantine facility. Sunod sa kay City Administrator Attorney Edward Davila, nagadepende sa kaso sang pasyente kung ila siya pasugtan nga mag-home quarantine kag kung puno na ang mga quarantine facility. Ini kasunod sang reklamo sang pila ka mga residente sang isa ka subdivision sa Silay City nga may naga-home quarantine sa ilang subdivision nga COVID-19 positive. Sunod kay Davila, natabuan nga puno ang ilang facility sa Yolanda Housing sa magpositibo ang pasyente. Gani ginpasugtan siya nga mag-home quarantine pero ginamonitor siya sa barangay para masiguro nga hindi magwa sa balay. Nagapasalig sila nga wala nila ginabutang sa alang-alang ay kaayong lawas sa mga residente kay mabalik man sa gihapon sa LGU ang problema kung manglaton ang COVID positive. Before kami na magsugot ng iputang sa ngayong quarantine lang sa hindi man kami na magsugot kung tutulong na mga alang-alang kasi amon man na risko. Sa number 4, pagalimitahan sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital ang pagbaton sa COVID-19 patients sa ila duha ka mga hospital wards.
Base sa advisory nga ginpagwa sang ospital subong nga adlaw, naglabot na sa maximum capacity ang ila COVID-19 allocated beds sa OB-GYN ward kag neonatal intensive care unit ward. Gani hindi na sila anay makabaton pa sang duga nga mga pasyente, magluwas lamang sa extreme emergency cases. Ang Sabado nagpagwa man sang advisory ang ospital nga 93% na sang ilang mga COVID-19 beds sa ilang mga ward ang ginagamit gani malapit na nga mapuno. Pero nagapasalig ang ospital nga nagapakig-angot ini sa lokal nga panguluhan sang Bacolod kag Negros Occidental para mahatagan sang pagtamod ang mga referrals kag transfers sang mga pasyente sa iban nga mga ospital. Sa number 3, alkalde sang Dumaguete City kag duha ka mga konsihal nagpositibo sa COVID-19. Nagpositibo sa COVID-19 si Dumaguete City Mayor Felipe Remolyo kag duha pa ka mga konsehal sang syudad. Sa next official statement sang alkalde, siya ang nagpaidalom sa RT-PCR test sa Domingo para kuntani sa iya nga pagtambong sa National Peace and Order Council meeting sa Dumaguete City kag patigayon kahapon kag tabungan ni Presidente Rodrigo Duterte. Dito nahibaluan sa kay Remolyo nga siya ang nagpositibo sa COVID-19, gani wala na siya makatambong pa kahapon. Iya man ginpahayag nga siya ang asymptomatic kag karon naka-isolate na. Magluwas kay Remolyo ang mga konsehal sa syudad gasaday Councilor Attorney Michael Bandal kag Councilor Attorney Carissa Tolentino Maxino ang nagpahayag man paagi sa ilang social media page nga sila nagpositibo sa COVID-19. Lunsay naka-quarantine naman ang duha ka mga konsehal. Ang Dumaguete City amo ang may pinakamadabong nga active cases ng COVID-19 sa Negros Oriental sa karon sa datos sang City Interagency Task Force sang syudad. 177 sa karon ang ilang active cases. Sa number 2, pagbiyahe sa mga pasahero padulong sa Iloilo City kag Dumangas Port sa probinsya sang Iloilo ang suspendido na subong nga adlaw. Syudad sa Bacolod ang ginalauman nga makabenepisyo man sa pagpauntat sang biyahe padulong sa Iloilo City. Yaring report ni Martigo. Nagsugod na subong nga adlaw ang 7 ka adlaw nga temporary suspension sang pagbiyahe gikan Bacolod City pakadto sa Iloilo City kag pabalik. Nagpagwa man kahapon sang executive order si Bacolod Mayor Evelio Leonardia nga nagapauntat man sang pagbiyahe pakadto kag pabalik sa duha ka mga syudad. Base naman sa joint advisory sang Department of Interior and Local Government kag Office of the Civil Defense sa rehiyon, suspendido man ang pagbiyahe sang mga pasahero pakadto sa Dumangas Port sa probinsya sang Iloilo sa sulod sang 7 ka adlaw. Ginpahayag ni Bacolod Emergency Operations Center Executive Director M. Ang, bentaha man para sa syudad ang ginapatuman nga travel moratorium sa Iloilo City nga ginpaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine bangod sang pagsaka sa mga kaso sang COVID-19 sa among nga syudad. So kung ma-restrict na ang movement ng tao, pag hindi na magsige, pakadto pa kari ang mga tao, that will help also contain the spread of the virus. Correct. That is correct. With those measures, hindi naman kita kinanglan magpa-change ang MECQ. And in fact, nang downward na yung aton nga cases subong kay kaagit ang 2-3 weeks ago nga nagtag-as kita naka 180, 160 kita one day per day. Subong ga panaog naman kita ga 40 plus, 50 plus. Kahapon, isa naman ka virtual conference ang ginpatigayon sang tanan nga mga local chief executives sa Western Visayas sa pamuno sang DILG, Department of Health kag National IATF. Ginpalabot sang mga alkalde kag gobernador ang ila mga kinahanglanon sa ilatag sa mga lugar. Isa diri ang dugang nga mga bakuna, ilabi na nga ginahatagan sa karon sang mas madamo nga bakuna ang National Capital Region. We are being left out nga kung sa bagay nagataas in cases ta and yet wala kita yung madala sa priority nila. Oo, sa priority for vaccination. Na amo lang aton sa bata ni amo nang chance at nga maka-reduce kita sa number of cases. Isa man sa mga ginistoryahan sa virtual meeting ang wala pagbayad sang PhilHealth sa mga ospital sa syudad kag probinsya nga isa sa mga kabangdanan sang kabudlayan sa mga ospital sa pagtatap sa mga COVID-19 patients. Martigo para sa Digicast Negros.
Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Sa Talisay City, Sendro may nakita nga violasyon sa ginahimo nga pagpanghawan sang alagyan sang isa ka contractor sa Purok Campus 2 sa Barangay Kabatangan. LGU Sendro ka contractor natala na nga magsapol sa madason nga semana para istoryahan ang reklamo sa among nga development sa lugar nga kabahin pa sang Northern Negros Natural Park. Yaring report. Nagpadala na sa sulat si Mayor Neely Zares sa contractor nga si Jerry C. nga untatan anay ang clearing nga ginahimo nila sa Sitio Campus 2 sa Barangay Kabatangan sa Talisay City. Ini matapos king question sa grupo ni Roderick Samonte nga isa ka advocate for environmental protection ang nagakatabo nga pagpanghawan sa lugar. Suno kay City Administrator Attorney Jonathan Ialdama, wala sang kailabtanan ng LGU sa paghatag sang Special Use Agreement in Protected Areas o kunsapa sang DNR sa mga pribado nga individual, pero natabo ang reklamo sa ilang syudad gani naghimo sila sang tikang. So that is why we just want a clarification. Okay. What kind of activity will be doing in Campus Tuhan? At least the LGU should be aware because we have to consider early this year nagpaha. So, kung i-exploit ang forest sa pagid, kasi mas madako pagid ang aton problema later on kung tulubangon, no? Kaina, may inisyal na nga meeting sa tunga sang Community Environment and Natural Resources Office kag LGU sang Talisay. Suno kay Hiranggaya, may nakita sila nga violasyon sa natabo. Ang area nga may clearing nga ginahimo hindi kabahin sa lugar nga ginaplayan sang sapa ni C. Oo, may violation pero tina-assess kung how far kayo do existing sabi nga road mo. May do gin-expand gamay, do ginagtaban sa silid. Sa madason nga semana, isa pagid ka sinapol ang iga-schedule sa tunga sang LGU, contractor kag sang Sendro para matagaan sang tsansa ang tanan nga makapathag sang ilang nga bahin. Damlag pa, nagsaka sa lugar ang grupo ni Samonte kag ila na diskubrihan nga may nagapadayon nga clearing. Iyagin question kung paano ini natabo kay ang lugar kabahin sang Northern Negros Natural Park nga isa ka protected area. Sa Good Vibes, kahapon nangin trending ang istorya sang isa ka misis nga nadulaan sang kwarta kag iya na diskubrihan nga ilaga gali ang nagapangkuha sini. Sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang nakitkit nga kwarta sarang pa maislan basta 60% pa ang nabilin sini. Yaring report ni Romeo Subaldo. Kadamo sang nalingaw sa istorya ni Cheryl Tayhupon sang iya madiskubrihan nga ang amat-amat nga pagkadula sa iya kwarta, ilaga lang man gali ang may kahimuan. Sa amat-amat nga pagpanguha sang ilaga sang iya nga kwarta, nakasupot man ini sa masobra sa 4,000 pesos sa sulod sang buslot sa dingding. Pero ang isa ka panid sang 1,000 ka pesos nga iya nakitaan ang nagisi kag may init-itan ka ilaga. Nagaproblema si Cheryl kun bala, papabayluhan niya pa ini. Kaluoy, kin-cover ko kayo sa piso, kay basa, gini katama mo. Ang iba niya kwarta yan, okay na to yan. Okay na ya. Actually, nagasto ko na gani. Sunod kay Dory Canieso, Bank Officer 2 sa BSP Bacolod, pwede pa mabayluhan ang kwarta basta 60% sini ang ara pa. Ara pa ang pirma sa bill, kag ang security thread dapat ara pa man. Dapat niya iniipuzzle ang kwarta sa isa ka bond paper para makita sang bangko kung ano kadako nga porsyon sang kwarta ang nadula. Dapat 60% pa ang nabilin or 3/5. Tapos, ikaduha, ang iyang signatures kung sino ang signatory sa aton na money, dapat ara pa. Dapat ara pa. Ang ikatatlo, dapat ang iyang security thread dapat ara pa. Panugyan sa BSP kay Cheryl kag sa iban pa nga mahimo, may amuman sini nga problema. Magamit gid sang gloves sa pag-uyat sang ginkit-kit nga kwarta kay basi may dala nga balatian ang ilaga. Sir, precaution lang siya kay siyempre way kakabaluhig ko na mo ang ilaga nga daan ang nag-it. So kung maghandle siya sa kwarta niya, hindi lang pag-i-alcohol ang kwarta or ibaspon or labhan, bali take precaution siya, mag-gloves siya or humang-hugas dito dahil sa iya nga kamot. May mo irekta na lang inidalon mismo sa BSP para gilayon ng pabayluhan kung pwede pa. Dako ang pagpasalamat ni Cheryl kay man ang ini nga kwarta iya pa nga gamiton sa pagbayad sa tuition sang iya nga anak. At least Barb, magamit pa ni ma'am ang sa 4,000 plus nga kwarta nga na-recover na isa ka 1,000 amo to mo ang nagisi may kinkitan kilaga. So amo to ginapamangkot siya kagapon kung pwede pa.
So pag-check na kay Bangko Sentral, pwede ba sa 60% kung bag sa kwarta, pwede mo nagali. At least, Ming, ha, sa aton man mismo, Yes, nakabalot sa nga. malabahan be, or Oo. magisi. Di ba mo nagkakatabo Kung sa... nasunog, bidala na guro, basta 60%. Oo, i-make sure mo lang 60% barb, pero dapat ang pirma sang signatory sa sinang aman nga Sang bill. governor na Oo. sa BSP. Ara pa da, kag ang security thread, mo na tatlo ka importante. Ay, okay. Dapat, even if 60% ang tatlo to, aran. Present pa na. So dapat kung sa 60% kung initunti ilaga pilion niya hindi lang madala ang security thread guro para magamit pa ang kwarta. Meant pag ito para kay ma'am. Magamit niya. Pag tanaw naman kagapon sa kwarta niya, pwede pa kiduara na tanan niya ginapanghampay. At least magamit siya sa tuition sa mga anak niya. Kaaga mo ito mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kang eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.